Formal na nga ginlunsar ni former Iloilo City Mayor Jerry Triañas ang iya libro nga may tig-ulo nga Nobody But Jerry, ang memoir of Jerry Triañas. Kahapon nila nga adlaw Marso 17. Ginpahayag sa nga ng alkalde sa iya book launching nga sa 40 ka tuig sini nga pagpanerbisyo sa publiko na sugatan na sini ang mga nagkalain-lain ni mga individual nga suno pa sa iya indi gid sini malipatan. Suno pa sa iya nga pagretiro ini nga libro simbolo sa nga iya nga mga na-eksperyensyahan sa kabuhi bilang isa ka amay, bilang isa ka public servant, kag bilang lider sang isa ka syudad nga nag-uswag sa iya pagpamuno. Nagapasalamat gid ini sa mga tawo nga nagbaton sang iya imbitasyon kay naghatag sang tion sa pagkadto sa iya nga book launching. Naibaluan nga sang damlaglang gin sa publiko sang anay alkalde nga na-diagnose ini nga may pancreatic pancreatic cancer kag padayon naman iya subong ang iya nga pagpabulong. As someone who has spent almost 40 years in public service, I have to admit that being with people from all walks of life is what I miss the most now that I am retired. Hidlawgit ko sa inyo tanan, kag nalipay ako, ka makaupod, kamo, sa siling espesyal nga adlaw para sa akon. Gani, salamat gid sa inyong pagbaton sa akong imbitasyon nga mag-upod sa akon subong adlaw para sa launching sa akong libro, Nobody But Jerry. We put together this memoir covering 4 decades of my journey in the hope of sharing the life I chose to take and inspiring others to serve, to persevere, and to believe that every one of us can make a difference. Samtang sa muman nga event nagpahayag ang anak ni Mayor Jerry o ni former Mayor Jerry Triañas nga si current Mayor Raisa Triañas nga suno sa iya bata pa lamang nasaksihan na sini ang sakripisyo sini o kung sa iya amay sa pagserbisyo hindi lamang para sa ila pamilya kundi sa bugos man nga syudad sang Iloilo. Ginpahayag man sang alkalde nga ang iya amay ang rason kung nga gusto sini nga magpadayon sa pagserbisyo sa publiko ilabi na para sa mga Ilonggo. Through the years, I saw a man who did not only think about his family, but also about the future of an entire city. I saw a leader with vision, determination, and a deep love to serve his people. Being exposed to a public service at a very young age, first as someone quietly observing, then later as a volunteer helping behind the scenes. Sang nagabalik na ko sa negosyo, gindugangan niya pa ang obra ko, nabudol ako. But later, ginamban niya, nakita niya sa akin ang passion to serve. And it awakened me in the same calling to serve. And that is why I stand here today. Not only as a proud daughter, but as a proud public servant, deeply inspired by the life and example of former Mayor Jerry Triañas. Si Mayor Raisa Triañas, sa nasambit nga book launching sang anay alkalde, nagtambong ang chairman sang Florete Group of Companies nga si Dr. Rogelio Florete, kung sa diin labing una ini nga nakabaton sang permado nga libro sang anay alkalde sang syudad.